Anay Director sa Bacolod City Police Office nga si Retired Police General Larry Dicena ang gindakop matapos ginreklamo ni Kamala Commissioner Attorney Rowena Guanzon nga wala nagasuksok sang face mask kag nagtuyo nga maghikap sa iya. Suno naman sa Retired Police, wala man nagamask ang Kamala Commissioner. Bago nga car sticker sang homeowners sang subdivision sa Barangay Bata ang ginsuguran sang gamo. Detalye sa report ni Marshall Muico. Apat ka kasong ginpasaka Lunes ang aga ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon bato kay Retired Police General Larry Dicena nga anay City Director sa Bacolod City Police Office. Pagsupak sa City Ordinance angot sa pagsuksok sang face mask kag hindi pagpractice ang physical distancing, unjust vexation kag impersonating a police officer. Ini nga mga reklamo ang ginfile sa kampo ni Guanzon bato kay Dicena nga iya man ginparakop kahapon sa kapulisan. Ang ginalinan sang gamo among pulisiya sang Gold Crest Subdivision sa Barangay Bata nga paggamit sang bag-o nga car sticker sa mga nagapuyo dire. Si Guanzon nagsiling nga iya ginkadtuan Domingo sang hapon ang balay sang iautod kay may kuwaon siya ugaling ginparahan siya sang guardiya kag wala gintugutan makasunod. Bangod sunod sa guardiya daan ang iya car sticker. Pero si Guanzon nagpanindugan nga tubtob December 2020 pa ang validity sini. Kaya kay may sticker naman ang homeowner nga makuha pagid sticker. Kag kun wala sang ila bagong sticker nila pagpasudlon, di coercion. That's illegal. Gindugang pa ni Guanzon nga sa iya pagpagwa na sa subdivision, liwat siya nga ginbalabagan sa guard house kag didto na siya ginistorya sang retired police nga si Dicena nga amo karon ng presidente sang Homeowners Association sang subdivision. Si Guanzon nagasiling nga wala sang face mask si Dicena kag ginakigan pa siya. Kinaakigan niya ko bala? Sige siya advance akon, sige siya atraka, sige ako akig ang tunoy bala? Pero mas ang concern ko yan, ang laway ya gagsik sa ako niya, damak-damak. Suno kay Dicena, wala agad siya nakadumdum kung bala may face mask siya kung wala. Pero bangod nagahingagaw siya suno sa iya para magpatunga sa gamo. Kag para kunta ni istorya hon ang COMELEC Commissioner. Pero suno sa iya, nagsinggita na si Guanzon nga suno sa iya wala man nagasuksok sang face mask. Kung agad siya face mask eh. Pero wala ko na naiagin kuan padaluman pa. Kaya gusto ko ya, hindi na magdugang ang problema. Gusto ko ya mag-arigluhan eh. Kag magpasinsyahan ay kung sino may sala. Gindugang pa ni Guanzon nga may tuyo si Dicena nga tandugon siya o kung sakiton, bangod nagasige ini palapit sa iya, bagay nga ginpanginwala naman ni Dicena. A crime was committed against me. Unjust vexation gito ya. Ano nang bala ko sa nga, draka lang ha, palayo ka lang sa akon, suksukin mo mas, sige lang sa gyapo niya palapit. Clearly to annoy me. I think may intent gid siya nga i-harm niya ko yang sige siya kapalapit sa akon. Wala ko siyang intention gid nga i-harm ko siya. Ang akon lang ipasipay ko siya. Kay ga iskandalo siya, kag pamahog siya gina-treaten niya mga guardiya pamatyon. Hasta ako gin-treaten niya ko nga pamatyon. Yara karon sa kustodiya sa Police Station 3 si Dicena. Kag sunod sa iya, hindi na siya luyag pa mag-file sang kaso batok sa kay Guanzon. Bangod luyag niya nga makig-areglo na lang agud hindi na magdako pang problema. Iya man ginsiling nga tinutuyo lang man sang Homeowners Association ang mga mapabaskog ang seguridad sa subdivision para man sa mga nagapuyo diri kasubong na lamang sang pamilya ni Guanzon. Martian Muico, EBS-CBN News.